Kung duha na lang kalalaki ang nabilin sa kalibutan, sino ang inyong pilion? Si Wamos o kung si Paulo? Si Paulo nga bulayo nga hindi makasustinto, o kung si Wamos nga ang baby ginpa-insured kag tapos every other month kuno may 100,000 nga pagabatunon. Kani kamo, ayos-ayoson ang pagpili sang mga desisyon. Sino kamo sa diin kamo? Sa kay Paulo nga gwapo, pero bulayo kay wala nagasustinto. O kung sa kay Wamos nga subong pa lang ang inyong future secured, pero tsura daw lamok. Pero kung ako inyong pamangkoton, no? Kung ako magdesisyon, syempre ang akong pilion, ang gwapo kaya ako masustinto. Diyos lang. Gali pa dito pipipipong ko plaster pamati. Kay subong nga punto por punto ang tanan nga bana nga wala nagasustinto ang aton topik ko. Una nga punto, isa lang gid ang akon mahambal sa amon nga klase rason. Hindi makasustinto kay nagasupot para sa future. Buisit. Buisit ang akon nga mahambal. Nagasupot ka para sa ilang future pero wala nimo ginapaminsar ang subong. Ano ang ilang kanon? Cancel anay? Ano ang ilang pag-eskwela? Postpone lang anay? Subong ikaw kinahanglan. Subong ang imo kinahanglan nga pagsuporta pero wala ka. Tisupot ka lang da. Hindi ka lang maginuso nga ang mga bata. Magsupot sang dumot sa imo kay imo sila ginpabayan kag wala nimo ginsuportahan. Ikaduha nga punto, gani sa mga wala plano magsustinto, hindi man lang kamo makasarang, nugay pang balbal, bakoy lang. Amo nang paminsaron gid number 1, nugay kamo dira pang balbal, nugay kamo pang sirib-sirib, pang bika-bika, bakoy lang. Kay wala kamo sang karapatan. Kay mo na ginahambal, nga maayo kamo kun ga panamit tawhay, pero hindi na sa kabudlay. Mayo na kamo magpabika, pero wala ipakaon sa inyo nga mga bata. Ikatatlo nga punto, ang iban nga mga lalaki, pero tigil man kay responsable. Ang iban, madamo sang maayo, pero mas madamo ang tunto. Imbes nga magsustento, no, ginuna pang date-date sa bago nga girlfriend. Imbes nga ipakaon sa mga kabataan nila, baw, ginuna pang travel-travel o pud sang kirida. Timayo, kaya ang tanan niya nga kahilwayan, tanan niya kaayuhan, ara sa imong bago nga kiriding. Tapos sa imong mga bata, nga. Ti very good. Kaya ang kirida, puno ang tiyan niya, puno man ang sakang niya. Pero ang imong mga kabataan, wala nimong gapaminsar, nga, kag agwanta. Ikaapat na punto, may savings na sa future. 30, advance. Advance ang paminsaron, advance sa kahangagan. Kani, no? Doon natin siya mo santo. Santo sang mga wala nagasustento. Inaablang kinahanglan mo papiliton para lang magpadala sa kwarta, ipakaon sa mga kabataan. Kinahanglan may pilitay, gidya. Doon may bago sila nga layi. Ngayon hindi na sila magsustinto. Best kan bata nila. Gani para sa inyo, hindi ka mo dapat pamarisan. Kay man, bulay og kamo.